Sa Good Vibes, wala nagakadulaan sang paglaom ang tag-iya sang missing a mountaineering dog nga si Kagta. Kay man kadamo sa nagabulig sa iya sa pagpangita sang iya nga ido. Pati hindi niya kilala nagabulig sa iya. May report si Romeo Subaldo. Las 11 sang aga, nagalibot ang ini nga grupo sa mga kabataan nga taga Talisay City. May bitbit man sila nga ido kag nagabulig sa pagpangita sa missing nga mountaineering dog nga si Kagta. Istorya ni Marvin Bagnoran, nasugat anila sang kahapon ang tag-iya sang ido nga si Ronnie Sumugat nga nagapangita sa kay Kagta. Nagbilin siya sang number sa ila kag picture. Hinali nga makita nila. Kung makita nyo, liyak lang tawag mo ng number. Tinggaan pa kami, nang missing dog na lang, Amira ka wala mo nadala? Wala dala. Tinabulig na ako pangita sa bungad law. Kalin galing kag ginasaga sige ka pangita. Di na mo kalabot. Drive lang sa kuno. Drive sa libot. Pwede mo sila kita. Wala nakita mo sa krusan. Dra oh. Biyernes pa sang kaagahon nadula si Kagta. Nakagwa siya sa balay nila sa Eroreco. Taga-sityo gintubdan sa barangay Aral sa La Carlota sila. Si Ronnie, nagaserbi nga guide sa mga nagasaka sa mga busay sa gintubdan. Kag masami, nagaupod man si Kagta saka sa bukid. Anad na siya sa sakay sa bukid kag posible na mag-uhan sa syudad. Magasukat na isa ka semana humalin sa nadula si Kagta, pero ang tag-iya nga si Ronnie wala nagakadulaan sa paglaom. Ilabi na nga sang kahapon gidlang, may nakakita sa kay Kagta sa may barangay Matabang sa Talisay City. Nakuhaan pa siya sa picture. Gani kay na, nagkalain-lain nga mga grupo ang nagbudig pangita kay Kagta. Pati na ang grupo ni Marvin. May upod pagid sila nga isa ka grupo nga nagapanulod sang mga kampo para makitaan lang ang ido. Mga grupo nyo man? Matagal sa inyo man? Bayawang isa. Bayawang mong isa man? Damo na ka mo gilig-libot di? Sa ngaga, guro, damo pagid sa ngaga, kuno damo gilibotin mo. Kainas ang aga, may isa ka netizen nga taga-Concepcion sa Talisay City nga nagpost ang sininga litrato sang ido sa pensar nga si Kagta na ini. Pero hindi galian mo. Lapit-lapit lang ang ilang itsura. Adlaw gabi ang pangitanay ni Ronnie sa kay Kagta. Nagatanyag na siya gani sang 8,000 pesos nga reward sa makakita sa iya nga alaga. Hindi na siya makahulat sa liwat nila nga pagkitanay para makabalik na sila liwat sa bukid nga amo ang lugar para kay Kagta. Sa makakita sa kay Kagta, may mo lamang hawiran ang ido kag tawagan si Ronnie sa siningan numero.